sa tagpalamati sa inyo nga waragwaga no ang Bombo Radio Rojas nga natabo kagabi no mga 9 nag-report diri sa aton nga may ara sa isa ka traffic incident nga natabo nga naging bulbar sa aton nga personnel no diri sa Dao Municipal Police Station kabangdanan sang nga kamatayon na amo nga insidente. Yes sir. Sir, sa diin salin sir amuman nga ano sir nga police sir, tapos ano po ang natabo sir? Yes, Bombo Romy no halin man ini siya diri sa aton nga police station kay nag-obra ini sila sa aton nga mga compliances sa higher office. Mga before 9, so as intelligence officers man naton siya or nasa na siya sa aton nga intelligence section no. Nagkandak siya sa monitoring sa aton nga UR kung sa diin para tani nga makita kung ano ang actual nga situation apang sa malain nga palad no na-involve ni siya sa isa ka insidente kung sa diin kag-aksidente ini no nga natumba kag naging kabangdanan sa iyang kamatayon.